Nagpanawagan si Pope Leo XIV nga ang kaayuhan sa mga pumoriyo sa Venezuela amo ang dapat nga magpangibabaw matapos ang natabo nga strike sa United States of America sa Caracas nga among kapital sa among pungsod nga nagresulta naman sa pagkaaresto sa ila presidente nga si Nicolas Maduro. Matapos ang pangamuyo sa Angelo sa St. Peter's Square, ginpahayag sang pinagkaunang American Pope nga kinahanglan unahon ang kaayuhan sang pumuluyo sang Venezuela labaw sa anuman nga interes o konsiderasyon. Suno sa Santo Papa, ang pagsaylo sang gahom sang pungsod dapat nga magbukas sang dalan padulong sa pagtakop na sang kalakasan kag sa pagduso sang tawhalon nga kinamatarong kagamuman ang kalinong. Ginatagan man niya importansya ang pagrespeto sa soberanya sang Venezuela, ipatuman ang layi kag konstitusyon kag protektahan ang tawhanon nga kinamatarong sang tagsa kapumuluyo. Inganyo man sang Santo Papa ang paghugpong agod makatukod sa isa ka hilway kag mapag-on nga buwas damlag para sa mga pumuluyo sang Venezuela. Con animo colmo di preoccupazione. With a soul full of concern, I follow developments in Venezuela. The good of the beloved Venezuelan people must prevail over any other consideration and lead to overcoming violence and embark on paths of justice and peace, guaranteeing the sovereignty of the country. Garantendo la sovranità del Paese.